Nagapati ang isa ka abogado nga ang desisyon sang Korte Suprema amo ang makasabat kag makatuldok na sang nagasamo nga mga opinyon kag palamangkutanon sang publiko natuoy sa validity sang arrest warrant sang International Criminal Court bato kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Noel Palomado, isa ka bombo abogado, iya ginpahayag nga nagasalampaw ang legal jargon kag sari-sari man pati ang opinyon sang mga abogado. Kung magwa na ang desisyon sang Supreme Court suno kay Palomado, maresolba na ini kag maghatag o kung mahatag ang finality kung bala legal nga arestohon si De La Rosa. Matandaan nga ginmandoan sang Supreme Court ang government officials nga magkomento sa petisyon ni De La Rosa para sa restraining order sa ICC warrant. Wala nag-issue ang Korte Suprema sang temporary restraining order. Apisar nga urgent manifestation ang ginfile ni De La Rosa sang Lunes. Sandig sa Office of the Solicitor General, magakomply ini sa order karon sa gabi para sa respondents nga nagalaki pati sang heads sang nanuway-tuhay nga departments kag law enforcement agencies. Naibaluan gina-insister ni Senate President Alan Peter Cayetano kag mga kaalyado nga mga senador nga hindi maserbe sang autoridad ang arrest warrant sang ICC batok kay De La Rosa kung wala sang enforcing warrant halin sa local court. Gintawag naman ini Palomado nga isa ka nagasumpakilay nga opinyon bagod nagasulod na diri ang pamangkot kun nga naghatag sila sang protective custody kay De La Rosa kung wala man nila ginakilala nga valid ang arrest warrant sang ICC. Hope and pray at this time nga atong judicial system will work We hope and pray that the Supreme Court will finally resolve this issue kag para madula ining mga tanang legal jargon kadamo ikaw sa mabatian if there are the 10 lawyers 10 man ka sari-sari legal opinion ang imong batian, but if there would be a final resolution to this by the Supreme Court, I think in this week then there will be a finality on this kumbala legal na gidman nga arestohon si Bato de la Rosa kung hindi and all those things that happens. Si Attorney Noel Palomado.